Barangay sa Banwasang Ibi, Magalona, probinsya sa Negros Occidental, gindeklara nga hot zone matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa nila dito ka residente. Kapin 42,000 ka food packs ginpreparar sa Bacolod City Government para sa mga labing apektado sa pag-umpisa sa enhanced community quarantine subong adlaw. Ining balita ang aton gintutuka. Ang mag-asawa nga ini ang nagahulat sa gwa sang inapertahan sa ginapaabot nga bulig gikan sa syudad sa pagpatuman sa enhanced community quarantine noong umpisa subong adlaw. Sao man mo ng alcohol eh. Tani bugas lagi panghatag sa raw. Kung anong may mabulig man sila, di buligan mi ang mga taong igado. Ginamat-amat na panagtag sa mga barangay ang 42,000 nga food packs gikan sa LGU. Ang unod, 7 ka kilo nga bugas, 5 ka sardinas kag 5 ka noodles nga ginbululigan pamutos ang kapin 250 ka casual employees sa Bacolod City. Gintugyan sa alkalde sa DSSD ang pagpanagtag nga matuon sa mga labing apektado nga mga residente. Kung sino ging lista sa DSD, wala kami kabalo kung sino na sila. Natawag nato nga poorest of the poor. May basis ina. Sa pinakauli nga report sang RDRRMC6, may 5 na ka mga nagpositibo sa COVID-19 sa Bacolod City. Sa 5, 4 nang naka-recover o kung wala na sang sintoma. Critical naman ang kondisyon sang 40 anyos nga pasyente nga may travel history sa Manila. 19 pa ka resulta ang ginahulat samtang masobra sa 1,000 ang persons under monitoring. Sunod sa Bacolod City Health Office, nagnegatibo na sa pinakauli nga test si WV patient number 1. Padayon naman ginabulong ang bata sini nga nagpositibo sa COVID-19. Nakalisa naman sa pinakaunang kaso ng COVID-19 ang probinsya sa Negros Occidental. Siya ang 41 anyos kababae nga may travel history sa Manila kag Davao City. Estable ang iya kondisyon. Bangod sini, gindeklara nga hot zone ang Barangay 2 sa Ibi, Magalona. Sa ginlunsar nga Bantay Negrense campaign, ideklara nga hot zone ang isa ka lugar kung may residente nga nag-iisar nga nagpositibo sa COVID-19 o kung may isa ka PUI o kung 5 ka PUM nga nag-iistar sa among lugar. This is a pioneering strategy to promote and campaign public awareness. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.